Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Abril 9. Abo sa dalanon amat-amat na nga natinluan. Ilimnon nga tubig ginakinahanglan sa mga residente. Video sang ido ang ginaguyod sa tricycle sa Dumaguete City, nag-viral. Driver ginpatawag sang PNP. Grass fire malapit sa crater sang Canlaon, napalong na. Contaminated water source, isa sa mga inilantaw rason sa pagsaka sang typhoid cases sa Kabangkalan. Kag sa good vibes, private organizations, mga BFP units ng iban pa nga LGU nagbulig sa mga lugar nga apektado sang ashfall. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, grass fire nga malapit sa crater sang Canlaon ang napalong na. Nagpagawa sang advisory ang FIVOC sining nga hapon nga tigayo na nga napalong ang kalayo malapit sa crater sang Bulkan Canlaon. As of 9 AM, wala na sa may na-monitor nga kalayo ang FIVOC, kag wala naman sila sa may na-monitor nga kung anuman nga bagay nga halinan sang sunog. Kahapon matapos ang minor explosive eruption sang Canlaon, nagsugod ang kalayo. Hindi madali-dali palong ang kalayo, bangod wala sang tao ang ginatugutan nga magpalapit sa bulkan kay delikado pa ang sitwasyon. Kagabi, nagbubo ang ulan, kag mahimo ining ginhalinan sang pagkapatay sang kalayo. Sa number 9, application para sa resolution of no objection o kunrono sang bagong water concessionaire ang aprobado na sang konseho sang Bacolod. Yari ang report. Hindi lang ang kakulang sang supply sang tubig ang masamig na problema sa mga water consumers sang Bacolod, kundi pati man ang kolor kape kung hindi gani iced tea nga kalidad sang tubig nga nagalabot sa ilang mga gripo. Gani ang pagdugang sang water concessionaire ang naging kabahina sang ginapaabot sa mga lokal nga opisyales sang syudad. Kahapon, ginaprobahan sang konseho sang syudad ang application for resolution of no objection o konrono nga ginhinyo sang Helpmate Incorporated, isa ka water concessionaire nga nabase sa Cebu. A resolution of no objection is not in any way approval of the project. No, it initiates, nagapanugod ni siya sang programa sang proponent para makagather na siya sa iyang regulatory permits kag kung bala viable ang iyang ginapaminsanan nga ibutang nga negosyo sa syudad sa Bacolod. Gindugang ni Espino nga kon basehan ang serbisyo sang Basiwa Prime Water, madamo sa gihapon sa mga lugar sa syudad nga hindi malabutan sang water supply kag may problema sa supply sang tubig. Nagapating konsehal nga dapat matunan ang status ng supply sang tubig kag matagaan kahigayunan ang separado nga water concessionaire nga sara makahatag solusyon sa malawig nga problema sa syudad. Ginapatiyan ta nga makapanubo ni sang presyo sang commodity sang tubig, maka-improve sang service, especially in the aspect of distribution and of course efficiency. Ang pagpasiguro sang water supply kabahin sang water security plan sang Benitez administration bilang pagpanghanda sa nagalambo nga township projects nga nagakinahanglan sa nagakigo nga supply sang tubig. Sa number 8, mga war veterans ginpasidunggan sa pagdumdum sang araw ng kagitingan. Pag-away kontra sa fake news, panawagan sa mga lokal nga opisyales sa publiko. Sa monumento sang unknown soldier sa Bacolod Public Plaza, naghalad sa mga bulak ang mga lokal nga opisyales ng syudad sa pagpanguna ni incumbent Congressman Greg Gasataya kaina sang aga. Madason nga mabatian ang linupok sa mga pusil, kabahin sang 21 gun salute para sa mga baganihan. Kabahin sang tuigan nga pagdumdum sang araw ng kagitingan sa Bacolod LGU ang paghatag pasidungog sa mga war veterans. Sa pagtinilipon, ginpanawagan sang kongresista ang paghupong sang publiko agod mapabaskog pang away kontra sa fake news. Ilabi na karon na nagahilapit ang adlaw sang pinilian. Ang tuigan nga okasyon ang ginupdan sang nagkalain-lain nga sektor, halin sa academe, tiglawas ang civic sector, kag mga government employees. Kita sa natin kay kita managyo on fake news, on troll, on if you want to say something,
may kinamatarong kita magambal, so yung balta openly, hindi kayo mag-hide kita mga butang mga kapalan ng business, mayroon ka pala kuha na siya kaguba sang imahin ito na sa Bacolod basta magpataminan. Sa number 7, towing company ang hindi pa makabalik sa towing operation sa Bacolod. Binula nang wala makabalik sa towing operation ng Metro Towing Services upod sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department para mahawana ng mga no parking area sa Bacolod. Ginsili ni Councilor Al Victor Espino. Natigayon na nga nahatagan sang accreditation ng towing service o galing wala pa sila makasubmit sa ilang renewal application para sa Memorandum of Agreement sa Konseho. Ginaduso ni Espino nga dapat ma-review ang kaundan sa natukod nga towing ordinance bangod nga kadapat nga malakip sa serbisyo sang accredited towing company ang clamping operation. Sandig sa nakasugta ng syudad ang makakuha sang 25% sa collection fees gikan sa towing operation. Tugtog karon nagapabilin nga bukas ang Bacolod LGU sa dugang nga mga towing services nga interesado agud mapabaskog ang citywide towing kag clamping operation. Na-review ta ng ila accreditation, they already passed accreditation. Ang ano na lang, ang renewal sa ilang mo. No, there is no exclusivity sa kung sino gusto mag-intra sa sining agreement with the city. Sa number 6, video sang ido nga ginaguyod sa tricycle sa Dumaguete City ang nag-viral. Driver ang ginpatawag na sang PNP. Nag-viral ang ining video nga kuha ni Exequelia Arieta. Las 8 sang kagabi sang naglabay sila sa Hibbard Avenue sa Dumaguete City sang madiparahan niya nga ginasundan niya nga tricycle ang may ginaguyod nga ido. Ang lawas ng ido nagasudsud na sa dalan samtang nagadalagan ang tricycle. Ginbusinahan niya ang tricycle kag ginsinggitan amo na lang pagpundos sang driver. Pero ginsabat sila sang driver nga patay na nga daan ang amo nga ido. Ginpangita sang Dumaguete City Traffic Management Office ang driver sang tricycle kag ginusisa kag nagaaligar ang driver nga ginkarga niyang patay nga ido sa likod kag nagbitay ini sang maglabay sila sa humps. Wala siya kuno makahibalo nga nahulog na ang ido. Inuglubong niya na ini kon tani ginausisa pa sang PNP ang amo nga persona. Sa number 5, 4 ka kilo nga shabu nakuha sa Negros Oriental. Arestado ang isa ka 50 anyos nga lalaki nga ginkilala kay alias Elgin nga residente sang Baay City, Negros Oriental matapos makuhaan sang binulto-bulto na suspected shabu kay nasang aga. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa PNP, natabo ang bypass operation sa may barangay Maslog sa Sibulan, Negros Oriental. Ginabulubanta nga nagabugat sang 4 ka kilo ang suspected shabu nga nakuha sa subject kay ginabulubanta nga nagabalor ini sang 27.2 million pesos. Detained ng suspect sa Sibulan PNP kag kasuhan sang pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 4, People's Movement ang ginapaabot ni senatorial candidate Attorney Luke Espiritu agod matigayon nga mapukan ang political dynasty sa pungsod. Ginpahayag ni labor lawyer kag human rights advocate Attorney Luke Espiritu nga kadamaan sa katapos ang Kongreso kag bisan sa Senado ang hindi magsuporta sa ginaduso nga anti-dynasty bill nga nagahatag kahigayunan sa mga political leaders nga maglawig nga magapungko sa pwesto kaupod ang pila sa ilang mga katapos ang pamilya. Gani kung matagaan siya sang kahigayunan sa iyaliwat kay pagpapili bilang senatorial candidate, ginapaabot niya ang isa ka People's Movement nga mo magaduso kag magapilit sa katapos ng Kongreso kag Senado nga ipasar na ang lahi. Nagapating Bacolod noon nga senatorial candidate nga ang pag-dominate sa political dynasty sa pungsod kabang daran kun nga mabudlay nga mapasar bisan ang mga ginaduso nga saka sa sweldo, oportunidad sa trabaho kag iban pa. Si Espiritu ang kabayan sang alyansa sa mga independent candidates nga nagasuporta sa nagkalain-lain nga advokasya alin sa labor-related issues
women empowerment, human rights kag pagpalambo sa edukasyon kag ekonomiya sa pungsod. Precisely to give push to the mass movement, to give push to the people to directly get involved in the passing of an anti-dynasty legislation to force our dynasties to commit harakiri, and I really intend that to happen. The look spiritual labor leader can only convince so much, but with power, really, I could convince thousands, and I'm banking on that. Sa number 3, contaminated water source ang isa sa ginalantaw sang Kabangkalan City nga rason sa pagsaka sang typhoid fever cases sa syudad. Sunod kay Mayor Benji Miranda, ang pila sa water sources nga na-contaminate, iban diri sunod sa iya tuga sang chemical kaangay sang pag-spray sang abono. Ang open defecation o kunang pagpamuhin nga hindi sa mga kasilyas sunod sa iya, isa man sa ginalantaw nila. Ini nga bagay patag niya ang paghahatagan sang atensyon sang syudad. Ang open defecation ang ginakabig public health concern, labi na nga ining isa ka health kag sanitation risk. Sa datos ng Provincial Health Office, may 387 ka typhoid cases ang gin-report as of March 29, 3 ang typhoid-related deaths. Ang Kabangkalan City ang may pinakamataas ka recorded cases, 96. Sunod kay Miranda, dala man ini sa kadakuon sang populasyon sang syudad. Kumpara mo ni kay number of population. Ano, percentage kung tanaw ni mo lang kumpara mo ini sa Inubaan, sa Kawayan, sa Ilog. No? O sa Kandumi. Kita ko gid man ang Kabangkalan. So amo gina siya. Ginahimo man ato tanan. Igaling. So ang water source, Mayor, agid man ang problem or na-check kung ano ang cause ng typhoid fever? Isa man din naman ang water source ng atong district tungol. Kaya may mga gagawin. Kasi ang iba naton ng mga water source, iban mga contaminated. Kasi nasiling nga contaminated na, tungod yung iba, di ba? Inang ginagamitan sang mga chemicals, mag-spray kasi ilang mga kampo, mga abono, tapos sa dalong galit na ituburan, di ba? Nga ginakuhaan sang ilimnan. Inang mga open mitigation na, i-address naman nato na matamak na. Sa number 2, mag-resume na ang klase kasubong magtrabaho sa government offices sa La Carlota City buwas Huwebes. Samtang, magpatigayon man sang medical mission ang Provincial Health Office sa mga komunidad nga apektado sang heavy ashfall. Gin-announce ni Mayor Rex Halanduon ang paglift sang suspension sang klase sa tanan nga level sa La Carlota. Magluwas na lamang sa mga eskwelahan nga yara sa Araal, San Miguel, La Granja, Yubo, Hagimit, kag Nagasi. Yara naman sa otoridad sang school heads ang pag-suspend sang klase kung kinahanglanon. Samtang ginsiling ni Irene Bell Plotenia nga target sang medical mission sa Huwebes ang mga pumuluyo nga yadtong sagwa sang evacuation center kag yara sa mga lugar nga natupaan sang abo. Wala labot sa face mask nga ginpadala nila para duga nga bulig sa mga apektado. Nakahatag naman sila sang bulong angot sa mga respiratory related disease. Pero agud to nga mapasiguro man ang ikayong lawas, isa ka medical mission ang gin-schedule. Hindi lamang ang mga pumuluyo ang ginatutukan kundi pati man ang mga kasapatan. Sa Lokasiliana, sunod kay Plotenia, gin-check naman ang mga kasapatan nga yara sa evacuation center. Ginpatuman man ang inventory. Nag-release naman sang vitamin supplementation. Ang mga nag-eksperyensya sang light ashfall sunod sa kay Plotenia, manageable na ang sitwasyon sa karon. Pero may mga napanimahuan pa nga mga asupre sa pila sa sining mga lugar. Ang ato nga Provincial Health Office nagpadala to sila sa mga bulong para sa mga respiratory illness sa may La Castellana kag sa La Carlota. And then tomorrow, may schedule sila nga medical mission dito, and they were also advised nga mas mag-focus sa communities outside evacuation center kay medyo mas dako to ang effects ng ashfall subong sa ila. So, Bali ang evac centers na spare from the... Yes. Sa nagapanguna nga mga balita subong adlaw,
Abo sa mga dalanon sa mga lugar sa La Carlota nga tuman na nga napektuhan sang ashfall ang nagjutay na lang. Amat-amat na nga nagbalik sa normal ang sitwasyon pero ang supply sang ilimnon nga tubig ang nagapanguna nga kinahanglan sa mga pumuluyo. May report sa Romeo Subaldo. Kung sang kahapon, halos mag-zero visibility sa dalan bangod sang abo, subong amo na sining sitwasyon sang highway pasaka sa barangay San Miguel kag Araal sa La Carlota City. Jutay na lang ang abo nga nabilin. Magluwas abi sa flushing nga ginhimo sang Bureau of Fire Protection, nag-ulan pagid sang kagabi, gani nahugasan ang mga dalanon. Gani si Danilo Esteban nang hugas na sang iya tricycle. Hindi manami kuno nga madugayan ang abo nga may upod nga asupre sa plancha sang iya nga tricycle kag mahimo ini matuktukan. Kahapon, bilog nga adlaw, wala sa makabiyahe bangod sang kadamol sang abo sa dalan. Subong, balik na siya sa pagpasada. Wala ka nakabiyahe? Why? Wala ka na nabiyahe? Tungod? Tingnan po. Sabi ka? Eh, ikaw di ka kagwanta? Oo. Tingnan mas ka. Hindi mo nga, ano lang, bukas gilawas mo ka. Nagpaimonong ka na lang, anay. Ibrahin lang ko. Oo. Pero may iban nga mga dalanon sa iban nga mga barangay nga may abo pa sa gihapon nga nagapabilin. Sa barangay Araal, ang kahapon nga color gray nga mga atop sang balay, subong may kolor na. Ang mga dahon sang tubo nga kahapon nagapugati, subong nag-green na. May mga nagatrabaho na sa kampo, may nagapananom na, may nagapangkarga na sang tubo. Pero suno sa kay Kagawad Bernie Rojo, ang problema gid subong sa mga pumuluyo sa Araal, amo ang supply sang ilimnon nga tubig. Mabatian naman sa tao. Ilimnon nga tubig? Ilimnon tubig. Itungod? Tungod nga, hindi ta magpabinturar inom anay sa water district. Kaya ang tubig di halin? Halin sa spring. Oo. So, dikit sa bulkan, ang asupre ara nanda. Tiway ta kabalos ni tikto sina ang kontaminado na sa sang asupre. Kasi delikado atong tiyan. Oo. Paano abi? Kaya ang ginalinan sang ilang water supply, amo ang spring nga malapit lang sa tiilan sa bulkan, nga posible na contaminate sang abo kag sulfur. Gani wala anay ginaimnan. Ang lokal nga panguluhan amo sa karon ang nagadala sang water supply sa ila. Kaina, ginpahanugutan na kutob sa mga may kasapatan nga magsulod sa 6-kilometer danger zone para malantaw ang sitwasyon sang ilang mga sapat. Kutob sa may mga kasapatan, ang na-identify na nga daan sang DSWD kag natagaan sang ID nga magaserbi nga mga pass nila sa checkpoint. Ibili ng ID kag kuwaon balik kung magbiya na sa area. Humalin sa December 9, 2024, wala naging kakas ang border control para mabalabagan ang kung sino man nga magsulod sa danger zone. Manog alas 6 ang kahapon sang aga sa nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon nga naglabot sa 4,000 meters ang kataason kag naglawig sang halos 1 ka oras. Matapos ang 10 ka minuto, nagsugod na ang ashfall. Sunod sa FIVOX, mahimo pa masundan ang pagbuga sang bulkan Kanlaon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, sa tion sang kabudlayan kag kalamidad, isa sa mga nagahatag sang paglaom sa direkta nga mga apektado ang mga grupo o kon organisasyon nga voluntaryo nga nagatanyag sang ilang nga bulig. Sa ashfall nga nagluntad kasunod sang minor explosive eruption sang Bulkan Kanlaon sang Martes, ang La Carlota City ang labing apektado sa mga nagtupa nga abo. 12 sa 14 nga mga barangay sini ang nag-report sang ashfall. Ang mga barangay nga natupan sang heavy ashfall ang ginbuligan agud to tigayon nga makapatuman sang flushing sa mga dalanon kag mahilway ini sa epekto sang ashfall. Sa report sang Civil Defense Western Visayas, ang Siray City kag Victoria City ang nagbulig sa flushing para mapaayo ang driving condition sa mga nagatapok nga dalanon. Suno kay Irene Bel Ploteniak, ang PDRMO head, ang bago DRM ang nagpadalaman sang bago BFP fire truck. Amo man ang Provincial BFP na nagpadala sang Murcia BFP fire truck sa La Carlota. Ang Chamber Volunteer Fire Brigade nagpatigan man sang flushing. Dugang pa ni Plotenia ang Bacolod kag Kamangkalan ang nagbulig man. Kay apektado man ang water supply sang La Carlota karon,
ang Provincial DRRMO, Cadiz DRRM, kaga Philippine Red Cross Bacolod City, Negros Occidental Chapter ang nagpadala na sa ilang water filtration truck. Ang magmangin mabinuligon ang sarang mapakita sa parehong magagmay o kung dalag man nga mga bagay. Samtang ang paghugpong bilidhon labi na sa mga panahon nga may ginaatubang pa nga pagpanghangkap. Ongoing ya po ng operations naton sa sa flushing sa mga dalanon dito sa may La Carlota. So may ara tato mga LGUs nga naga-assist man sa La Carlota DRRMO, ato ang Silay, ang Victorias, tapos si Chamber ara man to, and then with regard naman sa sa ang mga waste sa tubig mga gina-filter naton, ang mga ginabulig naman sa flushing naton. Ang BFP ara naman to subong ma'am in coordination with the provincial BFP, si Kabangkalan, si Bacolod kag si Morsha. So nagabulig naman to sila sa aton. Bali, ang ginatabangan subong ang those affected with the heavy ashfall. Yes. Ang mga light, okay na to sila? Ang mga light is, I think, naging manageable naman siya mismo. Kaya given nga last night, nag-ulan man. Kag, of course, antes kita magtakop, shout out sa aton mga live viewers sa Facebook kay Sir Nenny Grande. Subuman kay Jobea Janala sang Baguio, kay John Claire Dilieba, John Randolph Rubin, kay Maricon Valladores ang Fairview, Quezon City, Mirda Caver, mayong hapon ma'am, from Payao, Binalbagan, Romel Galio, subuman kay Jessery Hevero. Nagapa-shoutout siya kay Toto Sian, nga kabalon ako na magbike, kay Ray Tenosan, kag kay Maricar Maravilla, watching from Iloilo. Mayara kita mga live viewers man sa aton nga YouTube. Tamyaw man nato, no? Mayong hapon, of course, kay Chris Paduhilaw. Mayong hapon, sir, may pa-shoutout man siya sa tanan nga mga family Paduhilaw. Kag sa mga taga-barangay Narawis sa Banwa, sang Hinigaran. Kay Brendan Loud, mayong hapon, ma'am. Kagamuyad to ang top stories of the day, tubtubwas. Ako si Nico Delfin.